Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, La City 3, Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo ni kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan ni Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. May nga version Brian no sa aton mga listeners sa aridol naton lakat sa aton nga tiyempo sini nga gabi Sabado kitarang Nobyembre 7 tuig 2020. Ari na ang low pressure area daw posible maka-intensify ini siya karon. Pagkatawgon ni siya ika-tunyo no tunyo ika-20 nga tropical disturbance nga sulod sa aton sa Paranaque. Ari lang siya nayon sa piyak naton Action Bray, 35 kilometros na namin nasidlangan sa Burungan City, Eastern Samar. Ara nang sa piyak ko. Doldo, kwan, nilatulot tamwa na di sa aton, Sir Gan. 12.2 degrees north, no? Lapit lang siya. Kaya 14 kita din mo. 125.8 degrees east, no? May nagasunod pa ini siya sa iya. Uy? Daw Ulysses, tawgon ni siya si Ulysses siya aras o sa dalom sang Mindanao. So ang rehiyon sang Kabikulan na sidlangan sang Kabisayan, kaprobinsyanan sang Quezon kag Aurora. Medyo labot na to ang trough ni low pressure area, maganumon ang ilang kalangitan dito nga may lapta-lapta hasta sa malapnagon nga pag-ulan kag pagpanagoob. Ang mga lugar sang Metro Manila, Mindanao, ang Mimaropa, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya. Sa iban nga bahin diri sa aton sa Kabisayan, daw nalakip kita diri no. Central Luzon kag Calabarzon, labot man sang trough ni low pressure area. Ang kondisyon sang ilang tiyempo magalumon man ang kalangitan nga may lapta-lapta manini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Ang iban nga bahin niya sang Luzon may pag-uum-guum pa ang kalangitan, medyo mayo pang timpo nila hasta sa magalumon ang kahawaan no. May dala lang ini na liquid nga mapag-ulan halin sa localized thunderstorms. At lokal lugar diri karon ara sa kasarangan hasta may pagmadlos nga huyop sang hangin. Ang nasidlangan nga bahin sang napagatnan sang Luzon kag nasidlangan man nga bahin sang Kabisayan kag Mindanao no? Nga magahalin ang ilang hangin na aminhan na sidlangan pakadto na aminhan nakatungdan o kung northeast to northwest sa iban nga bahin sang Luzon magahalin naman niya sa naaminhan na sidlangan kag sa iban nga bahin sa aton bungsod Pilipinas daw nalakip kita diri magahalin na aminhan nakatungdan pakadto nabagat na nakatungdan o kung northwest to southwest nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. So, diri particularmente sa aton probinsya,
Ara na matangla ta sa langit magalumo ng aton kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob kag aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Diri sa aton ara sa kasarangan basta nga may pagmadlos nga uyot sa hangin ang mag-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Wala pa kitagil warning advisory pero ang kondisyon sang aton kadagatan hara na sa kasarangan hasta nga mabalot ang aton baybayon sa probinsya. Ginpadalagan ko ni ang kursor naton action play mo daw mga alas 11 alauna sang gabi karon alauna sa kagahon ang damol nga ulan hari di sa northernmost part sang Negros Galante Cadiz, Sagay, Manapla daw dira na yon no. So daw dira lang makibya sa dason ang northernmost ang Panay. Dira sa Dumangas, Balasan, Limeri, New Frontier, pasaka na to sa mga Liso, Aklan, dala ang Boracay kag Malay. Ang northernmost ang Antique, ang Libertad, Pandan daw haragit ang damol nga ulan karon alas 11 hasta alauna sa kagahon. So ang hindi pa man siya konsolidado kay low pressure area pa man lang. Di amo na wasaag pang ilang sirkulasyon sa isang low pressure area niya, no? So subong kay nakabati isla sa imo mention nga amo ni nga northern parts ng Negros ulo aligmat kamo da ha mag-kaagahon. Sila. Basta ginalawag naton di para sa ilang kasayuran ito. Yes sir. Ala 6:36 area para naman niya sa mga upod dada sa isyo no papanaog dito sa Linabon kag diriman pasaka diri sa aton. Alas 6:36 karon ang unas naton 0.6 metro ang kanabawon ang tao alas 2:12 sininga kagahon 1.5 metro ang kadalumon. Alas 5:19 naman sininga hapon nagpahuway o kung nagtulod na si Haring Adlaw magabutlak ini siya alas 5:37 buwas sa aga. Ari kita sa gihapon 25 hasta 31 degrees Celsius sa 87 hasta 87.8 degrees Fahrenheit. Nalawag ko action ba niya may nagasunod ni siya? Yes, atong base nga lanan nga si Ulysses tong mention mo magulang. Mayari pa pero ang igo yan niya daw sa dito naman sa Isabela, Cagayan, La Union, Abra, Mountain Province, Ifugao, northern boss ang Luzon area. Di amal ni ginambal natin nga daw nagligad nga si Manami nagasunod pa. Grabe no. Do anyways patapos naman ni Sir Gan galing kay pag-umpisa ta sa Enero may bago naman nga set sa mga bagyo. Bago naman ang set. Ika-20 ni mo, ika-21 ni si Kwan. Si Ulysses. Si Ulysses. Di way pa man ta magtunga-tunga sa Nobyembre. May Disyembre pa May Disyembre pa. Isa pa ka 31 nga daw sa Disyembre. Nga bulubantayan ta. Kasi malabot natin 25. Kay ang impact sa La Nina arang man naga-persister mo. Ako gani Sir Gan, na gusto ko mag-ulo-ulanon lang ang Nobyembre kag Disyembre para hindi sa gikalagaw mga utod ta kay kadelikado sa COVID-19. Sir Gan. Pero ang atong ginapangamuyo kay ang Nobyembre da second half sang Nobyembre. Disyembre, Enero, ato na natuka mo. Naghambal sila nga surte sang Negros yan daw ay taginapanla. Yes, amo ginang pasalamatan ta sa Ginoo. Oo. Pero as per weather observation, historical trending yan na basta second half sang November, December, January ato na natuka. Dira-dira. Hindi na gusto magpakulba sila. Yes. At least socially awareness sila sa aton informasyon. Amo man ng aton dire para makapreparar sila, makapangbanting sa mga puloy-an nila, makapreparar sa mga daw inablang landslide area. Yes, Sir Gan. Prevention mas mayo gid man mo. Sir Gan, salamat. Okay. Maayong gabi, Sir Gan. Yes, sir. Sa balita, sa aksyon. Tama na mga Okay. Sige. Amo na mga ka-aksyon, ang sitwasyon naton sa mga tiniyon diri sa pungsod Pilipinas. Suliton ta northern parts ng Negros Occidental karon sa mga launa sang kagahon medyo maulanon ang inyo nga area dira. Kung ang inyo sa puloy-an abi mga nagapuyo kamo sigad sang baybay
Sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, ulo alerto na kamo ha, ulo alerto na kamo 24/7. La City 12 Action Radio Philippine Standard Time, antes kita mag-umpisa formally sa aton nga pagpangalagan di tagid pagkalipatan ng aton sini panaming sa tanan nga tiniyo namong pagpangamuyo against COVID-19 kag sa tanan pa nga mga disaster karon sa palibot naton. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nalawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 15 na. Subong nga adlaw Sabado, yara kita sa Nobyembre 7, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa YouTube pwede man, sa aton sini nga Twitter account dira pwede gid. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517. Sa mga viewers naton bisita lang sa comment section, and then please lang inyo sila nga mga mensahe 2 to 3 liners lang palihog para mabasa tang halos tanan, ano? Hatagan tagada karon sa hustisya. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, top las sa 7 o kung las 9 ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano balang nagalina gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Ano gidayhan ang kanamitorn sining illegal nga droga, no? Kay bisan 18 anyos nga edad pa lang, no? 18 anyos nga babaye nadakpan nga nagabaligya sang illegal nga droga sa syudad sang Silay. Aksyon Firing Line. Mga sobra 30 mil man ang balor nga nakuha siya 18 years old. Anong kinabukasan mo siniman? Muna no man yung mga kabataan
di na mga ginikanan sini. Sinong nagauyat sini sa ila nga mga drug lord dira sa syudad sang sila ay maluoy man kamo. Samtang ang iban nga balita makaksyon, i-check naton karon makaksyon kung ano ka preparado na ang aton sini ng mga opisyalis diri sa syudad sa Bacolod sa pagpatuman na sining road clearing operation sa nagahilapit nga Nobyembre 16. Although nga ginahulat pa ang implementing rules and regulations ni, pero once humambal ang DILG, paabuton ginaton pang amat-amat na himos ang naga-obstruct subong sa mga kilid sang dalan. Ang Highway Patrol Group ganiho nagpatigayon na sang road clearing operation man sa mga highways mga kaksyon. Di dapat lang diri sa Bacolod, dira sa may barangay Estefania ho, may ara sang pagpalapad sang dalan, no? Pagpalapad sang dalan and kabay pa nga ina ang pagpalapad sang dalan indi himuon nga parkingan sa tag-iya sa mga negosyo dira sa barangay Estefania. Action firing line. Base naga-monitor si Kapitan kay kanugon lang kap sang imo sinigin patuman nga proyekto nga indi man mapuslan sang kadam-an nga publiko kundi mapuslan gid lamang sa mga tag-iya sa mga negosyante nga ginaparkingan sang ila sini nga mga salakyan. Action firing line. Samtang ang iban nga balita makaksyon, i-check na tunay karon sa syudad sa Bacolod. Ano ka matuod ini nga may ara iya sang party na nga nagakahinabo sa Bacolod diri kag nagkaladak pa na ang iban naga-atras abante pa. Cha-cha-cha, pow! Ay, sus ko nga mga tao ay ginagahalalong. Huwag isla kahinomdom o kung nakahinomdom lang, ginpawalaan lang nga ang Bacolod na paidalom gihapon kita sa General Community Quarantine. Kag yesterday, ara sa 42 ang aton sining kaso. Today, do ara sa 30 plus. Diba si kibot kita tumimbuok, idiliwat kidaw gapawala lang publiko. Action firing line. I-check nato na karon kay ini dako gini nga problema. Tapos damo man di ilimnan subong sa Bacolod nga nagapainom subong porte nga imnanay ti way man na ginabawalan do 12 to 6 malang na gani mo, no? Nga may pwede ka kabakal pero hindi ya in public nga makainom ikaw. Ti may inom-inom nga kakatabo na subong, hindi mo gid mapunggan abi. Pero dapat ang management dira sa sining mga ilimnan, i-observe nyo man ang dulo distansya ay, ang isa kalamisa nagaginutok ang taglima-anom nga nagatuparay, nagatampaanay pa. Action firing line. Inabalang inom action hands nga dala hikap na bala sa upod mo bala sa kilid. Naman mo to pray. Tapos medyo naka-shot na kada kung JM kundi tipsy-tipsy ka na. Mag-istorya kaya ganaw mahalok na stupan mo bala. Action firing line. Hindi ko gaugtas ko galantaw lang ko susuan diin ang tag-iya sina diri. Ano nga mga panimuot sa tag-iya sining ilimnan nga iniman nga amunihaw? Way gid ka mo inahadlok sa COVID-19? O kon ano man, kwarta lang gid ang pangita daw musna. Action firing line. I-check taray karon maka-action samtang dito ya sa Don Salvador Benedicto District Hospital sa syudad sa La Carlota. Temporaryo nga gin-stop anay ang pila ka mga operations sila bangod sa disinfection. Ginapatuman subong panglimpyo mga kaksyon kagang iban nga balita ti ang Capitol Lagon ti bukas na subong dapat 50% lang ang makasulod nga maka-jog-jog but duway pa man tao gid man naka-jogging subong no. Bago pa man sila kabalo nga bukas ng Capitol Lagon makaksyon sa pila ka bulan mga 8 months man nga ginsirad-an ini. Amo ni karon mga balita nga pulo plus taro na to na tutukan tanay karon ang nag-cha-cha-cha kag nag-hinugyaw na kag nag-enjoy sa party Action firing line. Pa-confirm ta gid karon sa pila ka mga opisyalis diri sa syudad sa Bacolod and I am pretty sure nga mga opisyalis naton subong nagtaas kilay na naman nagugtas magamuni dapat kakasan anay temporaryo sa business permit kun way malang nag-oblige sa aton sining protocol. Sa aton siring sa idalom sang Interagency Task Force mga ka-aksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ko na karang balita lokal. Ang update ya sa balita ya dito sa US mga ka-aksyon. Way pa. Kaya daw kagamoto subong sa US for the first time sa history sang United States of America. Ining madugay nga pagdeklara kung sino nang panibag-o nga presidente.
nagapabilin nga nag-ara gyapon sa score nga 264 si Biden mga kaksyon kag amo ni siya ang ang kandidato sang Democrat mga kaksyon na kag ang enkwentro ya sini amo iya ang si Donald Trump incumbent iya nga iya ka Republican nagapabilin sa 214 ang iya sining electoral votes mga kaksyon. So tikon raised to 270 ang kay Biden ho kulang na lang 6 ti may mga kwan pa 6 ka electoral votes. May mga ginahulat pa kay may mga accusations, may mga allegedly dinayay, may ara sa mga rason diri si Trump mga kaksyon. Basta subong daw ka kwan pa. Daw kasi bod pa subong ang sitwasyon dito sa US mga kaksyon. Action firing line. Kadamo gihapon sang daway mayo makagets balakon nga ang ginatawag nga electoral votes or ginatawag mga kaksyon nga aamulin ni kadamo ang buto bla kaina nakapulupungko kita sa kilid dalan may nagilustrahan ay parti sining butuhay dito sa US. May mga kay ultimo nga mga e-bike or e-bike driver action JM concern sila ya sa election sa US ya. Nagaistoryahan ay sila. Ang bot silingon makaksyon sinibalang ginatawag nga electoral votes bala. Kabalo ka may ara sa masobra 50 ka states dito mo, no? Sa US mga ka-aksyon sa na-mention ko na before. And then kung sino dira ang nagdaog sa amo sa nga state mga ka-aksyon, amo na siyang malabaw kag barag iya or makakuha sa sina nga electoral votes nga ginatawag. Para may ideya lang gid kamo, no? Ang aton diri sa Pilipinas tawag sa aton di popular vote ang tawag sa aton diri mo, no? Dito sa ilaya electoral votes college tawag sila gani man. Bisan ako gani ginawa ko man sini nga tuon gani okay para mapainchindita sa aton sini nga mga utod mga kaksyon. Kay kagabi ito mention ko sa inyo naglinalisay iya sa social media gani mo. Kay nga ako no minilyon ang botante dito sa US. Pero ang buto nila ara lang sa 214 kag 264. So muna, no? Amo man na papinsyen dita da. Di nagin man ta kapadalom pag idya ko na daw mga sistema dito, no? Kay bisan ano nga wakal ta parte sa mga lugar nga mga Arizona to, mga mga Pennsylvania to, nga dito labaw si Amuna. Way man tatok balo kun din dapit gid nga may importante mabalaan tani kon sinong damo buto mga kaksyon. Ginatawag ini ang Electoral College System kaksyon nga kada state dito ginatawag ina may mga gin-allocate ina nga ginatawag nga electoral votes depende ina sa population sa kada muon kung sino nagdaog dira sa sina nga butuhay siya na makuha tanan mga kaksyon, no? Siya na makakuha tanan iya na da lugar, meaning kung daog kada imo na tanan ang ginatawag nga electoral votes nga gin-mention ko diri sa inyo. Bisan naglabaw ka lang da 5, pulo, o muna, imo na nadatanan. Amo na ginatawag nga electoral votes mga kaksyon. Diri sa pungsod Pilipinas, niya ginatawag naton diya popular voting, no? Popular voting or popular elections. Amo na ginatawag diri sa aton nga isa-isa gidya kada person ginaisip gina siya, no? Amo na sa Pilipinas, suliton ko ligad to nga gabi, gin-mention ko sa inyo nga ginalawag diri sa Pilipinas kung pila gidya ka milyon ang buto mo. Like for example, ang buto mo Duterte Abe 10 million blah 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 votes. Ginaisa-isa dito sa ilalain, no? Lain ang butuhay dito. Kabay pa nga nahangpan ninyo ha, bisan gamay lang nabalaan ko sini kabalo ka inang ang butuhay sa US dito subong kadamo sa mga chismis gid nga may ara sang dinayaay nga nagluntad. That's why nga hasta subong way gyapon matigayon ginalauman naton ini nga sang nagligad nga Miyerkules tapos ng hampang sinitani. Action firing line. Pero hindi mag-concede si Kwan mo, si Trump. Siya hindi ko ya mag-vow, hindi ko ya magluhod nga pierdi ko. Kaya nga kabalo ko nga may dinayaay. Action firing line. At ilang tawon tani hulat-hulaton taniya ang dito sa US mga kaksyon na. Ang aton di hulaton kung sinuna ang bag-o nga presidente. Ang iban nga balita mga kaksyon diri sa Pilipinas,
si Senador Tito Soto nagpalayag, nagpabutyag man sa iya sining pagkalipay nga ang pungsod Pilipinas yara sa ika-12 iya nga pinaka safe o safest iyang pungsod sa 144 nga pwede nimo puy-an or ika-12 nga pungsod nga puwerte ka linong, puwerte ka safe, way delikado kung ikaw ang ari diri mga kakson. Hambal ni Soto siya magluwas sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagdihon ka nagpatuman sang hugot nga peace and order mga kaksyon, yara man sa Kongreso ang pagpatuman kag paghimo sa mga laye para sa aton sining nga katawhayan. Action firing line. Hambal pa ni Soto siya sala ang mga kritiko ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. At mayo man no? At least gina-recognize kita diri sa pungsod Pilipinas. Ang iban nga balita mga kaksyon sa aton nga pagpangalagad subong nga gabi didto iya sa national kay madamo-damo na gid ang COVID karon sa Pilipinas. Nagdangat na sa 3,000 o 393,961 ang positive. 36,000 diri, 260 ang aktibo, 350,216 ang naka-recover, kag ang patay 7,485. Ang panibag-o diri mga kaksyon yara sa 2,157. Medyo gasaka man siya, no? Ang kadamo naman sang patay sa bugos nga kalibutan as of today, mga kaksyon, no? Sa bugos nga kalibutan, patay 1,248,779. Grabe nga pagkapatay na sining COVID-19, no? Ina COVID-19 lang ha, way pa na ma-record diri ang mga iban nga mga balatian pagid abi, no? 1,248,779 ang patay na mga kaksyon. Kag ana gapanguna subong sa may pinakadamo nga patay nga pungsod amo ang US. Action hands ang patay sa US subong 242,035. Grabe yan, no? Ang India nagapangaduha diri nga may ara sang 125,605. Ang Mexico pangatlo, 94,323. Ang UK naman niya ara sa panglima o kon pang-apat nga may 48,475. Panglima diri ang Italy nga may 40,638. Ang ginawa kaldari patay ha. Ang pang-anong France nga may 39,833. Ang ikapito diri makaksyon or ikawalo diri amo ang Iran nga 39,000 o 37,409. Ang ikapulo diri among Peru nga may 34,783 nga patay. Ang Austria naman niya may ara sang 33,136. Ang Colombia 32,405. Ang Russia naman 29,887. Amo ning mga patay mga kaksyon, no? Amo ning mga patay. Imagine mo to ang China nga una-una dito sila lumupok ining si COVID-19. Subong niya, ara lang sila nagauluhan boy sa 4,000, 5,000 ang ila patay. Action firing line. Sige, last imidya sa aton sini nga pagpangalagad. Ari ho, kay kabalo kita nga nagahinampot na gidman ang bulan sang Disyembre. Ang bulan nga ginatawag party diri, party didto. Amo nang nga aton gidman nga kwan mo culture sang Pinoy ang Pasko bla. Grabe nga partihanay mo. Like for example, labi may ginaobrahan ka kompanya. Ang company nimo dako-dako. Sa bilog ka company may party. Ang imo sa department kadra ka na bilong may party man. May party amigo mo lagaw ka to. May parting pamilya mo lagaw ka to. May parting imo sa pamilya sa asawa mo lagaw ka man to. In short, sa isa ka bulan sa Disyembre nga ina, puro party ang imo sinilagawan, medyo nasalbar man ang imo sining nga tiyan.
Pero sa sini nga Disyembre mga kaaksyon, daw hindi talagid mahimo ina nga mga aktibidad. Bangod mismo ang Department of Health nagpalayag nga dapat pagi sila sini nga Public Health Guidelines Circular number 2020-0355 napitsahan ini October 30 mga kaaksyon nga dapat may ara sang ginatawag limited nga face-to-face sining party-party sa bulan sang Disyembre. Pwede man gani action hands nga himuon nga virtual ang party-party. Mo-party ka mo, tamo anay lang ka mo sa online. Anong sistema sinaman? Siya kon mangumpra ka mo sa mga gifts nyo dira, ipaagi nyo lang sa shopping online. No? Shopping online. Or kung gusto nyo magtambong sa mga misada ti online mas pwede man. No? Ay may mga Facebook naman sumong mo. Amo na makaksyon ang gusto matabo sang DOH sa bulan sang Disyembre nga dapat halong gid kita. Pwede man makaparty-party sa mga open nga mga areas, mga ventilated area bala para sigurado nga si virus hindi gid magtiner. Amo nang bot silingon sang DOH dire. Pero amo na kung may ara gid man maghalong gid, no? Pero subong pa lang ang DOH nagapangabay na sa aton nga maghalong kita diri sa syudad sa Bacolod. May report nga may ara sang party-party nga nagluntad mga kaaksyon. Pero ini nga party-party na nag-circulate na niyo, naglibot na ni sa social media kag may ara sang wala sang face mask. Kag wala man nag-obserbar sang social distancing. Action firing line. Pero pa-confirm tagid ini, although nga ang kapulisan may ara na sang confirmation sini, ano bala ang nagdangat nga information man sa talatapan sang Interagency Task Force angot sining party-party nga ini. Kaya ti konsundon ta ang GCQ, wala gidya sang party-party anay nga matabo mo. Kung may ara gid man ti guro pinamilya bisan pagani kay daw ginabawal gid, pero ti iniho isa gid ka aktibidad nga ginpatigayon ang may ara pa action hands ang DJ mo. Yay, hop, yeah, in the house. Ano na mo na bla? Nagasabat-sabat na mo, di bla? Amo na yung grabe nga pinalakpak mo ga kuratsa iya mo, pero confirm tiri karon. Ini man ta masugiran sining party-party nga ini mo nalabyan tanan ni tanan sa una nga mga panahon, and subong kung gustohon pwede man gani, pero hindi na pwede kay ti arata sa COVID-19, no? May nagahambal sa to nga, may microphone, may nagasinggit-singgit nga daw siya ang center of attraction, and then kung kamodra nagka-shutting na kundi lingaw gid as in bisan hasta pa ya mag-aga ya. Bombahanay gid sa mag-aga, lingaw gid bisan hubog ka na, sige lang, bomba lang, kiti enjoy upod ang mga barkada. Galit sa sini nga mga panahon, bawal. Pero confirm tagid ini diin ini nga lugar diri sa syudad sa Bacolod man. May inisyal na kay nga na-mention, pero unahon ipahambal tagid mismo sa aton sini nga public official para masigurado pagid mga kaaksyon kag ano bala ang next nga himuon sini, no? Anong next nga himuon naton sini? Kay ti nagnubo na kuntani ang aton kaso diri sa Bacolod, and if atong nagparty-party nga ini may ara sang may balon nga virus ang isa sa ila didto, kag nagtinupad-tupad, nag-apiranay, nag-istoryahanay, nagpasapasa sang baso, kung ano-ano na lang ang mga shake hands dira, ti disgrasya gid. Action firing line. Anong resulta naton sini pila ka adlaw? Basi mabalik naman kita sini sa kuha na naman, sa mga MECQ na naman, ECQ na naman, kulumuron kita sini mga muning sitwasyon. Imbes nagbalik-balik na kuntani ang tubo sa aton ekonomiya, tigaling nga muning sitwasyon, do ka delikado, ano? Ako na kulbaan ko ang bulan tayo sa Disyembre ni basi maglinong kita blas ni action Henry. Action firing line. Oo, basi bala makahambal din mga opisyal naton nga amoni ang sitwasyon inang ginatawag naton nga stop naton anay mabalik ta sa amoni kayo ari naman sila
nagdinumog na naman sila. Unahon tang police abi. Online sa firing line. We have on the line Lieutenant Colonel Ariel Pico, spokesperson sa Bacolod City Police Office. Sir, maayong gabi dira sa imo. Action Brian, mayong gabi gid, mayong gabi sa aton nga mga ka-action sa pangsilangan nga mga tagpalamati on behalf sang amon City Director Police Colonel Manuel Alcano presido sa aton tanan. Action Brian, maulanon nga gabi gid. Yes, oo. Sir, confirm lang namon. Sir, confirm gid man ini nga may sang party diri sa syudad sa Bacolod tinalikdan nga mga gabi, sir? Yes, Action Brian, bago ko lang gintawagan ang aton nga station commander dira sa Station 3. Aha. Si Police Captain Pajarito gin-confirm niya nga may ara gin man sila na baton nga na reklamo dira sa may district area no sa likod niya nga bahin kay may ara na da nga pindi bala makahambal naton makaobra sa mga night activities just like sa mga pagbayli-bayli. Ang natabo sina nga may isa ka concerned citizen no ang nagpangayo sang bulig at the same time nagpamangkot kung bala ginatugutan gina-allowed na ang mga night out activities just like sa mga party nga may nakakuha ganiya sang video according niya kay Captain Pajarito between 8 to 9 nga mga inoras no? Alas 8 to alas 9 kag insigida ginrespondihan sang aton nga kapulisan ini kag ginpauntat gintagaan naton warning ang tag-iya at the same time kay musti abi sa ila to action bayan mga kabataan nga under sa aton nga general community quarantine status naton hindi gidya gyapon pwede ang mga nahinambitan nga mga aktibidades kag din-record dito sa aton dira nga police blotter kag sa subong Action Brian ginpabantayan ginbutangan na sang pulis ni Captain Pajarito but ini i-refer ginato niya sa aton nga city legal no para sa nagakaigo yang aksyon at least hindi kita balaya mamalisyahan sang aton aksyon nga ginpatigayon kay ang sa amon niya Action Brian no reminders warning gidya permi gata kita permi a konsiderasyon sa ilaya Action Brian. Sir, na kitaan dito ni Sir Pajarito kung pila kadamo or ano kadamo ini mga particular nga mga kabataan ini nga naga-ulo enjoy dito, sir? Action Brian na suno kay Captain Pajarito more or less hindi ka man abin niya matotally makita tanin kiti may mga area bala nga mga madulom pero kung sa iya nga pag-estimate may ara siya tubtob 30 no 30 to 40 no ka mga lamharon nga mga kabataan nga nagasinadya no sa pagresponde sang aton nga kapulisan niya Action Brian. Ini sila sir nagadulo disco gid man kag amo nay inom-inom gid man sir pag abot dito sang PNP naton. Sure gid na. Sa video no according kay ako wala pa ako nakakita sang actual nga video kay nagkuha gid sang video mo. So kung makita ko ng video siguro Action Brian amo na masin ko hindi tagid niya ma-deny pero sa subong may mga aligasyon no suno siya sa aton kapulisan nga may ara gid mga pagbayli-bayli nga naaktuhan ang aton kapulisan nga nagresponde Action Brian. May DJ panik ko no mo. I don't know kung ini confirm ini. May posibilidad Action Brian balo ka naman subong pila-pila ka bulan nga wala sa mga nightlife or any activities bla nga pagabihan no may posibilidad gid na but again sa ginhambal ko na ang video gusto ginato niya makita no para mapamatud-an ina yang mga aligasyon kay dapat suportahan ta gid na dapat may mga basis gid kita no sa aton nga mga legal action nga mga pagpatigayonon Action Brian. Sir, magambal kita Station 3, Mandalagan, Bata, Banagong, Sakop, Pesinidin. Particular ini sir, ano ning ang ginatawag nga Art District, sir? Amo na sa Mandalagan muna. Yes, sakto ka dira Action Brian dira sa una na dumduman ko na nga area sang ara padaang Pro 18. Yes, oo. Correct. Muna nga pagsiling Art District, ako actually may ara ako ideya kung sa diin na may ara da hawanan bala sa dalom. Actually hindi kay man sanada ko, medyo tago ina siya ugali kasi kung may amunan sila nga
may ginaaligan ng mga may naga-DJ, may pagbailite, dahil magakod, gini na siya, magwa, gina yang sound, Yes. maski ina dira yang area, Mhm. maski naka-confine pa. Yes. Gati may nagreklamo gid Action Brian, amo tong nagresponde gid insigida ang aton kapulisan nga Action Brian. Kung di ka magsala sa GCQ, ang pagbansang liquor, di ba sir, 12 to 6 pwede ka kabakal, pero di ka pwede ka inom sa public. Very correct kay Gidra Action Brian. Kaklaro sinaara ina sa mga rules, sa mga procedures, no, sa mga ginambal naton mga terms and condition, no, bawat mga quarantine status naton ara gidira nakabutang eh. Yes. Hindi manigar kaysa may ara ganing puro pangawat pag gyapon kay abi nila okay na. Kaya wala nang lockdown wala ko lockdown, may ara na public utility nga masakyan, di consider na sa public nga open ang tanan, but nalipat sila siguro nga still we are on GCQ. Yes. Pagbakalang gidya ang gina-allowed alas 12 sang ugto hasta alas 6 sang hapon. So sa mo to nilang actuation sir, may atubangon sila, liable sila for any cases abi sa ginhimo nila? May ara gid Action Brian. O kung i-file ta gid ang kaso, but again mangunseho kita anay sa aton Bacolod City legal, no? Kay this could be a ground gid ina para makancel ang business permit. Kag we will try nato, no, tan-awon taya sa Republic Act 11332 kag sa Republic Act 11469 kung bala pasok ini nga mga violasyon. Kay kun ang ebidensya pwede mapalgay kita ya kaso para matagaan taman niya leksyon nga mga aksyon kita sa nagapangayo sang bulig sa nagareklamo naton nga mga kauturan diri sa sudad sa Bacolod. Brian, ginakulbaan ko kay basi inabalang magdesider diri si Mayor Bing Leonardia nga magpapanaog sang EO ini ako na ni pananawan imbes nga 10 to 4 ang aton sini nga curfew or all ages basi ibutang naman nila 7 sa alas 4 manginamos nibla. May ara posibilidad Action Brian. Kasi una-una bes, ang maigo naman sining aton nga LDO, of course, si Mayor Bing Leonardia. Dapat ang ilan naman sila permida, kuan naman, palimik ara na kita patakaran dira ugaling ti ang tao mahilig balaya magtudlo. No, mangilig sila yung basol, pero kaklaro sina ara dira mga salient features, importante lang ang mga patakaran kung ara kita ya CGCQ i-review. Wala na untat dira ang ginapos sa aton sa Facebook, paski sa Bacolod PCR, BCPO ara dira nakabutang kung ano ang sarang kag pwede. Actually medyo lax na gid man subong, medyo relax, pero hindi sa gyapon allowed ang mga nightlife activities sa Action Brian. Correct gina, no? Anyways, sir, salamat sa confirmation sini. Although this afternoon nakakuha kami sang initials gikan kay Sir Pajarito, pero tonight na dugangan mo pagid ano sir ang aton sini advice again sa mga utod naton. And then may mga reports kita diri nga are sa home site, are may naga-text aton diri naga-monitor subong sa home site, may mga pamatan-on man naga-party sa may Burgos Locsin, basi ma-check nyo man sir, ara man da naga-ininom kun gabi. Sir, ang imo advice sa PNP naton sa ila areas kag subong man sa kauturan naton sir? Yes, una best no sa akon nga mga station commanders, of course sa pagpanguna sa aton nga city director nga it's time siguro nga paalertohon ta naman ang aton mga pag-implementar sa aton nga mga basic health protocol. Siguro i-remind ta naman liwat kag siguro may dakpat gid matagaan gid citation ticket o kung kinahanglan dakpon gid. Para mapakita ta nga ang aton nga subong nga status, ang health status naton ya ara sa gihapon. Kaya kung padayon na kita kisa nga pag-remind kapag sa way, kisa nga magsiling ang tao, hasta lang man na sa warning, wala man gatag penalty. Pero kung nata kita masampulan siguro Action Brian, kagina, obrahon gidya sa aton nga mga station commanders, kaya may ara na nakaigo yung administratibo yung kaso sa mga station commanders natin, kaya basi pwede ina sila ma-relieve. Ini again, gina-remind ko sa ilang, they must be serious sa subong ang aton yung pandemic ara sa gihapon, no? Hindi manigar ara magyapon ang implementasyon sa aton nga health protocol pahulagon ta na yung aton dira yang mga kapulisan kay may ara kami Action Brian mga pulis sa barangay isa na sa programa ni Chief Inpi Kaskulan
So dapat may ara man na siguro sa labton kag may ara gid ang mga naimbitan nga mga pulis nga na-assign sa aton tagsa ka barangay diri sa siyudad sa Bacolod. Then sa aton mga pinalangga nga mga Bacolod no kung si Sir Sammy Montoyo pa na mga maalam nga taga Bacolod no among ginahambal niya sa ako nang istoryahanay namon nga still we are on general community quarantine. Yes. Ang pag-inom palihog lang no ibutang gyapon sa sulod sang panimalay sa may nagatiyanggi may mga ilimnan dira kabalo kami Akson Bayan negosyo ina pala nga buyan. But sa subong ara kita pandemic sad to say hindi gid hapon sarang makapainom baligya lang hasta alas 6 ang hapon Akson Bayan. Yes. Salamat gid sir, may gabi ka mabuhay ka sir. Thank you sir. Yes, madaming salamat Akson Bayan, kabay pasuportahan naton Bacolod City Police Office. God bless us, mabuhay po kayo. Yes sir. Action Firing Line. Lieutenant Colonel Macaction Ariel Pico, spokesperson sa Bacolod City Police Office Art District, Barangay Mandalagan. Si Barangay Kapitan Parinio dira sir, paki-check sa imo sini nga area pero prangka nga story action hence hindi lang sina diri nga lugar ang gin-report naton sa mga gabi kiti diri inang dira abin may naka-report gid nakaduan sang police pero kung malibot man sang police station number 1 na libot-libot lang dira sa downtown niya medyo tawhay gid dira kong gabi diri ka mo dapit abi sir sa may padulong sa mga lululiblib nga ginagmay nga mga streets abi boari gid sila nagapulo punsok sir. Basi pa man lang mabalik danyo diri kag sa iban nga mga bulo barangay basi maka foot patrol kamo kabalo ka ko naka patrol car kamo halata kayo kay kitaon kay may gasigang sirin ninyo pero kung gusto nyo gid nga dakpon kag inabalang si kupon gid foot patrol kamo blabadi-badi tag libak bilog kay sigurado ko mahalaplaag gini sila kung malabyan nyo di po. Action Firing Line. Prangka gina nga istorya. No? So ang iban pa dira please lang untatin nyo na. Sulito naton under GCQ kung sundon ta ang implementing rules sa idalom sang Interagency Task Force kag ang executive order ni Mayor Bing Linardia sa Bacolod last 12 sang udto tubtob lasay sang hapon ginapasugtan ka lang nga magbakal sang ilimnon pero hindi ikaw pwede makainom sa madamo nga tawo. Action Firing Line. Inaguro hindi man agurmabudlay insindiho action hands no sa pagkahapos man sina no pero nga may makitaan pa kita iya nga tagla 7 las 9 sang gabi nagainom pa. Amo tang hambal ka bala sa inyo kaina nga inang daw mahinaksanay pa siyempre naka-shot na daw mahinaksanay ang istorya daw manghalok na skilid ya kada istorya kabalo naman kita kun hubog di ba? Ti ginapatuman gani sang ITF ang 1 meter gani mo nga distansya karon kamo dire daw mahinaksanay kamo ti di na nakaroon ng protocol nga ginatawag dira. Action Firing Line. Otro man ang management sa sining mga ilimnan nga ini nga daw wala man sila yalabot sa kakatabo sa palibot ta kag kun dumamo gani ang magpalasitive nga kaksyon ang kutso-kutso kag ang habok kag ang diwalwal nila sa mga bibig sa mga tao basulon ang gobyerno. Action Firing Line. Basulon ang alkalde sang syudad, basulon ang chairman sang IETF, basulon ang mga opisyal. Pero mga opisyal ta porti na nang hinimo ay na sa trabaho nila tanan-tanan ginahimo. Si City Administrator Imang ang tanan lang ginalawag ko din nga concern sining COVID-19 ang way labot nga mga public officials way lang kamo dala diya ha. Action Firing Line. Prangkahanay niyang akon kay dotoy pipila mo na diyang gagwa subong sa Bacolod mo. Amo mala ning aton di. Ginbisitahan at ni Tatay General Mel Feliciano kag ang asawa niya gintiniran kita diri sang pilak bulan nagnubo ang kaso sang COVID-19. Imbis subo nga nagpauli na to nagdinungol naman kita. Ang mga ginikanan banda palihog man ko pitik sa mga kabataan yun hindi nyo na sila yung madisiplina. Action Firing Line. Isa tinorop lang sa ambal sang pulis daw pamatanon. Kaya siguro basi gusto niya magumpisa naman ta sa puno sa pagkakapoy niya. Kakapoy naging katama sa sitwasyon ta. Action Firing Line. So dapat mangin suportado kita tanan-tanan diri. Pumuluyo, ginikanan, barangay officials, mga kapulisan naton. Papalihog mangin obligado kita kag responsable kita sa tanan nga maghihon naton against COVID-19. Action Firing Line. Lasit 51 una nga bulyada sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 ang pinakauna
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis. Karon dugay mga kaaksyon, sugpunan tani, no? Sugpunan tani kay check naton ang chairman sang Interagency Task Force. Siring nasambit nga party-party diri sa syudad sa Bacolod. Ang pag-inchindi ko nagdangat na ni dito sa regional office sang Department of Interior and Local Government o kon DILG. Action Firing Line. Nagdangat na nito. Ano bala ang himuon nga tikang sang IATF sini? Karon pagbalik ko dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:52. May gabi lang kay Alex Montesa, panamiyo lang Sir Bry, Familia Ramirez, sang Granada, kag Familia Silo, sang barangay na Bulao, Sipalay City, Badamo, gid nga gracious. Heaven, Alex Montesa, Raman, naga-monitor liwat. Bot silingon, tambok na ang mga tilapyata, pwede na kapamunit, uy bawal. Bilio Ryan, naga-monitor man sa Isabela. Junel Manaay, naga-monitor man sa Barangay 33. Jester Bayhon, Aksombray, good evening. Shout out lang gali sa mag-amay. Ali kag Tatay Turing, nagapamatigid adlaw-adlaw si mo Aksombrayan. Rafael Casires, Aksombray, thanks gid sa explanation mo sa electoral vote. Kay lain diya sa Pinas, monitor lang kami ni John Suela, no? Kag B-Boy Casires kay Yvonne, thanks gid Aksombrayan, no problem. Gamay lang to gani na balaan ko sinay. Wala nagibang ko gapadalom pa kay inang layo-layo naman to sa aton. Pero amo nang may para may ideya gid kita, ha? John Sibalios, good evening, Action Idol Bry. Check attendance lang, greet ko lang Sibalios family sa Santa Teresa, Ibimagalona, keep safe always. Marley Diaz Araman, Merly Gonzaga, naga-monitor man, God bless dala sa inyo. Rose Winner Araman, Carmelo Garingo, salamat gid sa Barangay Takuling. Maria Luisa Arizano Iligan, naga-monitor man sa Barangay Bata, God bless. Alex Montesa again, diriya sa Barangay Popularity Votes. Si Sara kag Aimee nag-upod sa chopper. Nagkampanya baluarte ni VP Robredo. Daw temprano pa baho durian kag langsa sang garok nga isda sa 2022. Managin mention ko gabi. Nag-selfie na sila. Liam Dalong Pines, good evening Sombray, greet ko lang Tinungan Zone Isabela, Tatay Eddie kag Jerome lang Sombray, salamat. Reds Gicaro ga monitor man. Paul Poras, good evening Sombrayan, gapamatig kami subong sa akon asawa, 4 ka kabataan nga sila ni Danica, Pau, Daniel kag Dandan, amo na ang amon banding everyday. Bawa ka namin, no? Jocelyn Liboon Dispoho, naga-monitor man. Martin Aliling, Chris Vilma Treyes, Smile Albanez, Michael John Sison, Nonoy Noel, amo na iya. April Montero Palma, naga-monitor sa home site. Michael John Sison, good evening, Brian. Buon appetite sa mga energy, anong buon man? Energy Fans Club, nga nagapanyapon subong. Thank you and keep safe, monitor from Paranaque. Sige. Chris Vilma Treyes again, good evening, Sombray. Watching live is Toms 3, Barangay Estefania. Greet lang Tatay Jerry Azero Treyes. Sir Arsenio Tisiro, Sigira family kag Denden Olvido, naga-monitor gid. April Montero Palma Araman, home site daw damo sang galinagaw sa dalan nga mga batanon, wala gamas gani man. Cory Bidaha, good evening Sir Brian, watching from Kuwait.
Elnora Castellano nagamonitor man subong sabay Suntal Villas 2. Baw daw wala gid sila mahadlok sang COVID nga wala sila nagsunod sa protocol. Pwede lang party-party siguro na hidlaw sila sang dagyang. Ang mga teenager baw, ambot na lang. Bea May Mampang nagamonitor man, lihog lang ko tamyaw kay mama ko pring-pring, kag kay papa ko butch ga-monitor. Alex Montesa sugdan pang palpag sang tansan para party karuling online na. Sang una busog ang tiyan mo sa kada party subong, gabusog ka na sa sang tiyan mo nga miski sapsap o kon sinapsapan, wala na, hindi na madayon ang bort ang muka ice cream ko labay pa kon akon sir. Nico Britannia, good evening so Brian, salamat kay nagbalik ang road clearing kag ginmuno mo barangay Estefania kay daw pawala lang gid kapitan, grabe ang traffic sa aga kag hapon subong atubang sa Storms 3 ginobra ang dalan da pero himo lang parkingan, litra 2 henyo bla. Bilin Salaw nagamonitor man. Action Brian nagpadungol na naman ang taga Bacolod. Oo, nagulumpisa naman sila ho. Arebs Robis Catalan dirigani sa San Dionisio, grabe ga inom di sila higadalan perte kakusog sang sound nila. May waay gid nga mga tao no. Ay nako. Bernadette Lacson, wala disiplina nga mga tao, tig agid. Bingski Dagumboy, bolog-lawig si Bingski Dagumboy. Good evening, so Brian, watching from Villamonte, Tumandok, Barangay Manghanoy, La Castillana. Mangkot lang ko paano nagpenalty ang Sineco sa taga-Barangay Manghanoy kay wala gani bill nga nag-abot tungod sobra isa ka bulan nga lockdown ni Mayor Maymay Nicor. Ang hambal sa taga-Sineco, wala man gali iya ka-inform barangay kuno nga ila imbis plete sa motor, bayad na lang penalty, puraot pa daan subong. Stay safe lang, God bless. Hindi na Sineco, dira mo Nuneko na guro or Noseko, ano dang inyo gani? Noseko na guro niya, hindi siya din Sineco dira no? Leo Corneja, good evening Sobray, ari na kami nagamonitor sa Charito Heights. Action Bride daw kadamo naman pasaway, mga hubines halong gid kita, halong lanta gani man. Rom Pilinggon, may gabi Action Bray, monitor lang kami di sa Damayan area, Taguig City. Lihog lang tamyaw, Pilinggon family sa Calaugaw, Kaliling, Kawayan, gapamati na di sila. Elnora Castellano, please Idol Bray, greet lang happy birthday sa mag-asawa nga Merlinda kag Ernesto Balbanida. Sining adlaw kag nagapamati sining station Action Radio. Nagamonitor sila Castellano kag Estilo family. Thank you and keep safe always, Idol. Alex Montesa, ginsugdan ni Sinyas ginsunod sang kadamaan. Sir Bry, let's have a party. Lips to lips not allowed, flying kiss pwede, Sir Bry. Okay. Dejen Jonah, bawhalong gid kamo kay base mabulyaso ang December nyo sa COVID. Correct na. Bernadette Lacson, shout out lang kano Ping Lacson and family. Senador Ping Lacson. Ay, pariente niya. Yodge Snollard, naga-monitor man. Bernadette Lacson again. And Jerthel Humayaw, Brian Navarro, Andro Togores, ang mga gopuhon ka Fiesta Homes. Wow, salamat. Liberty Biniten Ubaldo, good evening Action Bray. Monitor lang kami di sa Storms 4. Mansilingan, lihog lang ko tamyaw sa apo ko nga si Eliha Matthew Obaldo sang istansya Mandalagan sang happy birthday, salamat gid. Bea Mi Mampang, good evening Sombray, palihog lang ko tamyaw family Mampang sa Sitio Locasan Barangay Abonan kag family Decatoria sa Cruising Mining Barangay Maaw nga naga-monitor. Ferdinand Aguirre Araman, Maria Elina Diiret, naga-monitor man tamyaw lang bayaw si Dominador si Bunga kag sa akon apo na si Yona. Jerry Hilogo, naga-monitor man sa Barangay 3 Hinigalan. Lucy Yanson, yung gabi Action Bray. Chris Vilba Treyes, good evening Action Bray. Live Storms 3 Barangay Estefania, thank you sa akon daog sa tanan nga staff, God bless good. Okay. Bilyo Raya, naga-monitor man. Monitor lang kami ni paring Iseda.
Esther Binigay, good evening, Exxon Brian. Diri sa Barangay 29 nga awala nila ginasaway sa mga bata, ginhimpang sa dalan. Kung maglabay ka, haluson hindi ka dali-dali kay ginobra nila og saran ang dalan sa mga squatters. Gali. Batyo bats, sigurado mga teenager gina dalaban. Kay kung ako lang graduate na ko da, mas pilion ko magpainom na lang sa sulod balay. No need na magkwa table kay ara si Mrs. Masumsuman ka lang laygay kay gwakal. Lucy Yanson, naga-monitor man. Franco Villanueva Osorio, Ramora Azero Araman, Francisca Puso Midiraso, good evening, Sombray, watching DC2 Regent Pearl Homes, Barangay Alhes. Donald Malaga, good evening, Sombray, monitor ko sa Antipolo kag sila ni Mama Minda kag papa ko Jonito nga nagapamati sa imo sa Barangay Payaw, Tilangkoy, Gamay, Action Bright. Cecilia Oleo, naga-monitor man sa Cebu. Eddie Jones Kalinaw, habayan namin isang buhok mo ba sa Clark, Pampanga. Rose Gibara Araman, Tere Simpron Yong, salamat sa pag-monitor. Sige, standby ka mo da kay pagbaliktad dungagan tang balita ta. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Brian Warden, Action Firing Line. This time manamyaw kita gamay halin sa kay 4931. Good evening Sumbray, ginatamyaw ko lang gali family ka Siple kag family Abrasado sang barangay Bunga Don Salvador kag family La Pasaran sang Santa Catalina gapanamyaw si Allen La Pasaran. Salamat gid ra sa inyo. Ano? Ali naman sa kay 5977. Good evening Sumbray, tamyaw ko family Laparan, Labaniego, Ispa Risha, ang gatamyaw Beng, Sampurok, Tumpok, Barangay Pandanon, DSB. Ba, puro taga DSB ini. Halin sa kay 4479, good evening Exxon Brian, wala ko pa nabaton ang premyo ko sa SAP sa ARB Brown, si Rowen Del Mondo ni sang Doña Juliana, Barangay Takuling. Sige, check na ito na karon ha kung ano way ka pa nakabaton the information. Sige, i-check na ito na karon kay taran-taran ginapadalagin ni, no? Okay, sige. Daligid lang ha. Ilang gamay lang niya. Okay, sige. Ang iban nga balita o kung iba nga mensahe, halin sa kay 8053. Good evening, Sombray. Monitor lang kami ni Tamyaw ko lang Brillantes family. Sa kay Lola Consing Dorias, si Tintin Galinis ang Purok Marang Mandalagan. Sige, salamat Gidrasinyo. Good evening, monitor lang ko diya. Hacienda Mercedes, Barangay Maaw, si Apong Alagos ni. Aha. Halin sa kay 441. Good evening, Sombray. Gloria. Action Bray, Gloria Masula, monitor kami di sa Kanduni. Tamyaw lang please Nanay Liling, kay Mary Nana, Ricky. Salamat gid. Sige. Last 8. Action Firing Line. Sanambal ko na kay na makaksyon lang buton ato ng Interagency Task Force diri sa Bacolod. Kay concern kita sini. Sanambal ko na nalipay na kita nga nagnubo na ang kaso sang COVID-19 sa Bacolod. Pero mag-inamo sini nga may ara na sa nagapinasaway, tiba si bumalik naman kita sa tag isa kagatos palayo lang. Kag magkaag naman kita, no? Kag kung magdeklara na naman karon ng aton sining IETF national nga pasakao naman ang aton sining classification sang quarantine makaksyon, quarantine mode na aton diri, ibalik naman ta karon sa MECQ dira. Ti disgrasya gid ta. Imbes nga nakatulo kuan kita sumo nakapulo plastar na kita, may nagapinasaway na kundi karon maglain naman sitwasyon ta, kundi problema ta na naman. Action Firing Line. Amo nang hambal naton nga aton sini mga opisyales hindi nakatulog sang sagi paminsar ano dapat himuon, tanan ginhimo na. Pero ang mga salawayon karon ara sa mga tawo giduway gidyabaw na ano man nga mga tawo. Pero amo na ang ining party nga ini hindi lang na dira isa damo pag sa Bacolod. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya we have Vice Mayor at the same time Chairman sang ITF sa Bacolod, Sir Elcid Familiaran. Sir, maayong gabi dira sa imo. Yes, ngayong gabi. Action pa ngayong gabi. Sa ating pagpalamat dira. Aha. Pag-insyende ko, sir, nagdangat naman ni sa EOC kag sa imo da, sir, no? Ining party diri sa Mandalagan. Ano, sir, ang mga tikang himuon ninyo sa buong kaangay sini, sir? Well, honestly, naglapot sa regional DILG. Aha. Hanggang I think na-investigate na sa atong PCPO Action Bray. Yes, sir. So sa inyo nga end, sir, anong aside sa investigation sa DILG region, sa inyo, sir, anong subong ang inyo nga mga himo bandiring bahin sa Bacolod, sir? Multi-executive function ina kung natunta ang desisyon ni Mayor. Hindi na ko PM sa desisyon ni Mayor Action Bray. Aha. Pero ini, sir, ini lang nga ano ni happening. Aha. Or Lapinings. Hindi lang na muna Action Bray. Damo gid no? Even ang mga massage parlor open. And kapila naman ko na mag-remind sa aton kapulisan. Ang full body massage
is not allowed. Mm-hmm. Damo violator sa action by. Mm-hmm. Honestly, ang same sa mga videos na ang nag-report, Aha. ang ilaman competitors na responsible ya, nag-follow yes ang guideline. Nan. Which is good. How I wish na tanan mo na. Tani lang. Kay action by, honestly, kung lang taon mo daw, wala ka report ang TIO ka City Health Office naton sa naton cases ang November 5 and 6. Aha. Nag-spike naman tada. Galing ka din nila mag-record sa unang taon mo ng DOH ang record 42 eh. 42. Kahapon na siya. Oo. Yes, ang November 6 is so in other words, may saka pa na kasi kami man vaccine mo. Yes. So we keep on repeating ang aton quarantine status dependent ni sa aton. Correct gina. Adlaw dira pulaw bugtaw kita dira ga paninguha patanda mo sa lawayon. Ang worst sini action by kay tanan kita masuffer. Correct gina. Dalalahig bla. Nagapasaway nga iban. So ang bot sini mo na magsuffer ang ekonomiya at ang maigo. Yes. So kung mag-execute pa, damo naman wadan obra. Reklamo sa gobyerno. Tanan na lang. Tito ko sa di, damn if you do, damn if you don't. Yes. Gusto mo, wild sila. Paghalugan mo, kasaway man sila. Pinagusto. Mayroon tani kung sila lang laktan o kung sila lang mag-suffer. But ang problema, kay the entire city among masuffer. Correct, gina. Kita pa na. Muna siya. Do kasimple malangani isang pagsulundan sang aton sini nga ITF mo ang inom-inom nga ini. Do dapat sulod puloy-an gid lang wa gid sagwa pero ako mismo nakasaksi man ko may nagaililino giman amo ni oras gani sagwa gid Sir Elcid mo damo gid katama. Okay pan even curfew na open pa. Open pa sila. Actually podcast ka barangay ano may basketball. Correct na. May matyong, may tungits. Wala social distancing, wala daw sa face mask. So meaning aton sini mga barangay captain sa sir anong ilang papel sini subong man sa mo sini? Well, shared responsibilities, hindi pwedeng ilan lang. Dapat tanan kita puligay. Kasi kita yun. May meeting naman action by sa next Tuesday lang. The Tuesday to? Sa aton kabarangayan. Kaya without their participation and cooperation, why tanikatuan? Yes. Balik-balik. Ang tanan nga poder subong ara na sa mga barangay kiti sa ila barangay ga katabo ini mga happenings nga ini mo. So arang lookout kun tani sila vice no? Pinakakwan. Yes, hindi man para sila sa task force disiplina. Hindi man masarangan. Kalapod. Ibuton mo ni barangay ni aga man na adlaw na naglipot. At any given time, ari ka di sa Banago, malipot. How about sa ibang barangay? Kag familiar ni barangay ang ilang lugar. Shared responsibilities. Di si kapitan, hindi man kasarang. Kay magkato siya ito, hara siya, pati ng tao, paglakat siya, balik naman na. Balik naman. Budlay-budlay na. So, ang ining problema, tas COVID, ato may tanan problema, ang tanan kita should participate and cooperate. Hindi pwede nga sila lang, all of us. So atong dito sa may art district nga niyo, we don't know kung mapailan gito or mapabayran to sila nga iban kuno way naga face mask mo. Tani pang pabayron gito sila para magkaladudla gid blaw. Hindi naman ito mga kilalaan. So bagay. Kaya pag-abot guro sa pulis to, basi nag-alalaliyak na naman to sila. Di naman to sila maabtan pa. Anyways, ang imo panugyan again, Vice, do sulit-sulit na gimala ni aton, no? Walo nakabulan ining COVID-19 di sa aton di.
Huwag kita untat nga nagasulit-sulit pero tonight liwat mag-aapilar kita liwat Vice sa mga kapitanes naton kag sa pumunuyo mismo Vice. Well, I think ato sa ina nga lugar, man to sila working class. So, kung mag-spike ang aton cases, tanan kita masuffer. And kamo masuffer man. Yes, yes, Kaya yes. basing yung ginaubrahan na maapektado man. Yes, yes. I think hindi to siya action by diyan curfew na to. After curfew na to. In fact, na ganyan mag-agat. Grabe, no? Sobra-sobra. Well, ang mga satan kontak na buligay ta kay ato ni tanan kita tanan na masuffer. So, ito mo na search dito ang pang-appeal. Yes, yes. How I wish na ma-realize na natin tanan. Sige. Amo mala ng Amon Vice para at least kabati liwat ang pabuluyo to subong nagakuan kita, nagapaminsar man kita sang dapat daton nga himuon. Vice, salamat gid mayong gabi, mabuhay ka Vice. Yes, hanggang kita liwat Yes. God bless. Action Firing Line. Mabatsagan ta mga opisyal ta subong kapoy na sa sagi kasulit-sulit sa mga istorya. In short, batinggilan gid kita yakon sagi kita gyapon padungol gid. Kung imo gid pa dalman si COVID-19 way ginasapak sang tao subong. Kumbaga daw pamatyaga nila kay COVID-19 subong ultimo nga balatian bla, na? Prangka si COVID-19 nga istorya. Do trangkaso malang ni action hands mo. Do trangkaso malang ini nga kon mahina ang immune system mo dira, amo na madalman ka. Pero kung mabakod-bakod malang ka dira, do hindi ka gini madalman sa kay COVID-19 kiti nagaka-recover ang tao wala pa na vaccine. Nan. Why man sang kun ano nga bulong ka kaayo man gani ti pariyola na isang trangkaso. Nga trangkaso pwede mo ya timon-timonan mo niya dira sa imo balay mismo, may home remedy ka lang. Inom ka na sa mga labaab nga tubig nga mayara sang luy dira. Mga kalamunding dira kung way kagindog bakal sang pinaka mga over the counter nga mga bulong. Pwede mo na bulngon yang trangkaso. Kaangay lang ni sila sa COVID-19 action hands. Ang pinaka lain lang sa kay COVID-19 kay nagapanglaton saya. Nan. Kay kung wala lang ni nagapanglaton si COVID-19, way ni sa lapakon yung nga balatian. Action Firing Line. Na, hindi siya sa lapakon nga balatian. Ining si COVID-19 kung wala nagapanglaton. Amo nang pinaka hapos nga pag-inchindihon naton tani. Kay kung ultimo lang ni nga sakit sa ulo, sakit tutunlan mo panglabok ka dira, palangapoy lawas mo, amo ning simptomaya mo, trangkaso. Duway lang ni. Imnan mo lang isang medical dira, by GSEC dira, BioFlu, o nag-commercial na tadi, no? Pinaka-tiyangge nga baligya, action hands nga bulong. Amo na yung mga bulong sa trangkaso, alaksan, matutuod na O kung way ka gininaw bakal da, pwede ka daya kalagalan dahil gani mga luyad na. Or, pwede gani, kuhan ka lang da, pahilot-hilot, massage ka lang da, nga magwa lang da mga na stuck da sa sulod mo lawas, stagnant nga mga balhas mo na bla. Action Firing Line. Amo lang ni siya kuntani, ang problema lang kay COVID-19 suliton ta, nagapanglaton siya. Nan. Nagapanglaton siya kag kon di malason ka mag-abot ining pagpanglaton niya didto sa mga may mga edad na kag sa mga tawo nga na may exister nga balatian, amo ning igoo niya gid nga dasig ang igo ya. Action Firing Line. Mas bulubugat ni siya kay gapanglaton ikumpara mo, mas bugat pa di ganing ginatawag nga HIV AIDS action hands, di ba? Mas bulubugat pa di. Ang problema lang sa HIV kay manglaton lang siya kung may ara ka sang intercourse, sexual intercourse o kung nakalaton ka na through saliva mo da sa isa ka tawo. Nan. Nga may ara ka mo, may contact ka mo blang adwa. Amo na yang HIV. Pero ang COVID-19 laway lang yung nag-agsik lang sa imo ya, tumupa si mo da, nasulod sa mata mo da, ilong, baba, disgrasya kagit. Action Firing Line. Amo nang kinalain niya sini. That's why nga ginapahalong gid kita.
Suliton taliwat ato nag-party-party didto kag sa gusto pa mag-party-party, amo ni nga ginapatuman ang face mask. Ang face mask para nga hindi makasulod or hindi kung ikaw carrier, ikaw hindi ka makapaagsik laway mo da sa kaistorya mo da, no? Amo nang pinaka-purpose dira kag hindi ka man masudlan ba mo da kung may ginakatubang ka na nga carrier man sa COVID-19 eh. Gina-implement target nga ginapatuman ang isa ka metro nga distansya sa inyo nga duha, no? Dito sa iban nga lugar action hands, tag duha ka metros ni gani mo para masigurado sa aton isa ka metro lang di gani ya. Oh, face shield. Kay para matabunan gid ang kalimutaw mo da kagang buho sang ilong mo da. Kay kon face mask lang kundi daw ang mata mo bukas lang yapon, so ginbutangan sang face shield nga daw may visor, nga daw may helmet ka para sigurado nga bisan ano pangalupad sang laway da sang kaistorya mo, may masagang da sa face shield nga ini. Nan, amo wala na ka basic ang pag-insindit tas mo. Kag ang pagpanghinaw gamit ang mga habon dira, kag ang alcohol. Na, pili ka lang da sila da. Tuno hindi gimangguro budlay ini nga sundon, no? Abi sa naga-party-party dira, labi na gid subong sa bad action hands, no? Buwas Domingo, mafiesta naman isla buwas sa barangay Punta Taytay. Action firing line. Piho giniya buwas. Oh, basi ka pamati ka ba na subong masuroy ko to buwas. Makalo lang ko no kay bukay ni Boko, ba ito kay isahanon lang ko subong bukay ni Bacolod di mana. Mang litrato ko to kay ako mga ako may mismo ang kwato video buwas sa Punta Taytay. Liga ka Domingo labay ko to. Ba, pwerte ka sa action ng JM. Linag sanay sa tubi. May naga-ininom sa may kilid sang baybay. May naga-kinanta. Ano ni sila? Mga hindi matapikan sa COVID-19? Action firing line. Ano ni sila? Inang exempted ni sila sa COVID-19. Nga daw kapinasahi niya si Ilahaw. Naman na bla. So, buwas Domingo. Saka sa bukid to. Baka namin sa Mountain Resort dan to. Saka sa Silay, Patag. Kundi na lang Don Salvador. Fiesta ni buwas mga motorsiklo. Tiway ni ginadilian. Basta observe lang sa physical distancing. Amo sa Punta Taytay, di ba bawal mag-action JM ang 15 under nga edad? Di sa Punta Taytay, kita ko to, taglima ka tuig, lagan sa balas. Pulo ka tuig. Wag gidya, ano man, I'm sorry, pero din ang mga utok sa mga ginikanan, man. Action firing line. Oh, pasensya na, basta ikaw isa sa tuto Punta Taytay nga nakitaan ko dala bata nyo, kapigado sang IQ mo, no? Action firing line. Kapigado sang utok nyo, prangka ng istorya. Kaya nga daw kabudlay gid sundon ang kaangay sini. Na? Las 8:24, pagbalik naton karon dugay-dugay. I-check naton. Pasensya gid ni Grosanon kay nakatuto kami sa Bacolod di kay do naglain naman mga ulo, naglain naman sitwasyon ng Bacolod yung. Pabalik naton anong hampang sang task force disiplina sa Bacolod man. Oo, kay gaugta sa distaba gani sang ubra kay mga barangay kapitan des Bacolod duway labot sa mga balay barangay nila. Action firing line. Karon pagbalik naton las 8:24. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. May gabi lang kay Carlos Goliher, Action Bri, good evening. Lagundi is Remedis kuno sa Trangkaso. Yes, isa man na. Smile Alban, yes. Nagapadayaw lang na sila. Pigado IQ. Si Rakilina Lumawa, good evening Sir Brian, more than Exod Radio. God bless lang watching from Hong Kong. Smile Alban, yes. Liwat ang Mayo siguro. Ang mga positive sa COVID-19 ang pagwaon para magpalanago na sila. Pwede man. Tuod, no? Shirley Mandate, hambal niya. Good evening, Subray. Padayon gid kami ga-monitor sa imo program. Thank you and God bless. Salamat. Elizabeth Balbin Balingan, Action Bray, watching you live from Tagbilaran City, Bohol. Wow. Kanha ko dira, kausara jod, no? Kumustang Tagbilaran? Dako nagro kaayo, no? Si Mags Hipanaga sa Libyo, Panuela. Good morning, Sobray. Monitor kami live Inayawan, Kawayan. Tamyaw ko lang Nanay Lourdes Panuela. Toto Renren, kag family Panuela sa Alam Bihod. Kalubang, Gapamati gid. Smile Albanez again. Mayo sina Action Bray. Trumpa kada barangay. Sige libot.
kag mga panawagan nga hindi magpasaway kay ang mga pamatan-on subong wala na yaga pamati sa radyo. Tibisan pa daw lapnago na gini si COVID-19. Bisan din ka makanto subong ang pinsar sang tao COVID-19 mo. Nada mo na bla. Pero daw may ara pagyapon gid sang wagig kabalo. Doon di man ko magpati guro nga way kabalo guro ga pinadungo lang ginis la guro mo. Ay, ambot lang daw hindi ko ma-drawing sa utok ko. Daw hindi ma-drawing sa utok ko ang sitwasyon mga kaaksyon ano. Daligid lang kay may ara lang ko ginahikotar basahan ta ka mo balik ka. Okay. Ari pagi di ba no? Leonisa Elbabuena, naga-monitor man, Barangay 35. Reynaldo Poderoso, mayong gabi action bray, mayo lang ang pagpamati Jerry Santos ang Barangay Tangob, Purok, Sunflower, Punta Bato. Die hard sa Action Radio. Bao. Nami ako sa apelyido mo ng Reynaldo Almira Lim Malazarte, ari dito pa di Balay Action Bray. Gabi na kutso-kutso ubra mga salawayon gid. Di ko magkutso-kutso ka, alalagsik, ginayang laway mo yan, labi na gid ko ng ginakutso-kutso mo, doon nalipay kagit. Nablang halalabok, bululuslog, iblang sungan mo sa kutso-kutso. Joby Monares, naga-monitor man. Bernadette Lacson, sige. Elizabeth Balbin Balingan, okay, nabasa ko na kaina, no? Jen Oy si Sir Araman, salamat gid. Si Lagalag Fernandez, Action Bray, good evening. Mangkot ko may madungka to go. Halin sa Cagayan, TY Imbong niya. Do wala gid ko ka monitor. Pasensya gid sir ha. Si RC Litan, good evening Action Bray. Hindi bala halin sa una, hindi matapos ang trangkaso kung hindi ka mo maubo sa sulod sa balay. Ang ubo amo man, ti amo man na subong galing ginahambal nila nga COVID na. Ay, daw may amo man na pero hindi gid daw layo lang gid guro. Daw hindi gid sa parehos. Kaya ang trangkaso daw hindi ka gid mahadlok no. Kag may amo man na sa una nga hindi ka magpalapit hindi ka pero daw lain gid subong sa COVID-19. Hilda Catalogo Vicente, naga-monitor subong sa Manila, nagtisoy la gid new hair color ba. Buyag-buyag buyag-buyag na sa inyo. Si Mag si Panaga Liwat, Action Bray, i-record na lang ang pahanumdom kada kalye, butangan speaker para i-play na lang hindi pakapoy. Gani mano, damo biting abagol gidis bakulod mo. Si Flory Arnaiz, si Ali Arnaiz is listening from Amy Homes, Ibi Magalona. Hi, good evening, taga Ibi Magalona. Yolanda Alcayaga Galiegar, naga-monitor man sa aton sa nga pagpangalagad subong gabi. Imagine mo na nga kung may DJ na daya. Ang tumbo-tumbo na sa mga kabataan hindi hamak mo, no? Ang tumbo-tumbo na sa mga kabataan hindi hamak kung may ara sang DJs to nga nagaoyat microphone. Pagkatapos nagasinggitan, hinugyaw hindi man siyempre agyanta na sa una. Kanang kiti natabuan nga subong amo ni hindi magwanta ang kuan mo ang problema gid sining mag-amo sa sitwasyon permi. Hindi matapos-tapos ning COVID-19 ko mag-amo ni. Pagbalik naton karon ganiyo tutukan ta mga barangay kapitan gini. Manawagan ta. Di ko mag-gets daligid lang. Malagid lang ha. Okay. Standby lang ka mo ha. Standby lang kay balikanta ka mo ha. Si Bam Villaflor, naga-monitor man. Salamat gid. Si Tats Kumawas, hello, good evening. Sumbray, greet ko lang sa Amon Balay sa Escalante City sa tanan nga family re Kanya, nga pamati gida.
Pamatigid sila subong from Tats Kumawas from Iloilo City. Sige. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo. 33. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Manamiyaw kita daligin lang. No? Action JM, ano may fireworks pag idya ining ilang party-party? Ay, tuod ka? Sige, ba, ipakita ng video. Ba, purti galit daw nag-advance sila happy birthday, Disyembre. Iya, ano? Basi ka kinalipay na nisla nga nagnubo ang COVID-19 sa Bacolod cases before, no? Good evening, Action Bry. Mangkot lang ko ato bala ang kaso nga ginbata sa bago na sabat na ni Nona Obando, taga Barangay 27 niya. Senior citizen Oo, 7778. Si Mayor tong last naton nga napasabat diri sa Action Radio nay. Way man to kuno reklamo ang bana sa kay Mayor Yulo at iway lang Sige lang kayang bana interviewon ko liwat. Action hands kon okay na tong asawa ya nagpositive to mo. Nag-ayo na to ayan, okay na to. Aha. Good evening, Sumbray, Liog Tamyaw, family Villanueva, Ison, Iwag, Wansi, kag ang family Alira, dira sa Murcia, tanan, pumuloyo sang sitio Udyong, Barangay Kamandag, La Castellana. Ati, sige. Hali naman sa kay 4555 way nagnubo ang COVID Action Bray kay naga-video kay kag naga-pinunsok mga tao sa mga okasyon kag ara man ang iban kuno naga-pinaligo man sa mga beaches. Wow, gani man no. 490 good evening Action Bray, mangkot lang ko ang La Carlota going to Himamaylan magbiyahe pwede lang wala swab test kag travel pass. Salamat gid Action Braya. Si John Reynes sang La Carlota, duway naman ginapangita gid subonga. Oo. Action Braya diri sa araw buwas Domingo, damo naman di bulang. Higad kampo kada gina Domingo. O ti i-report Station 5. Oo, Station 5 Bacolod. Ara kono sa araw sa may higad sang katubuhan kuno nagabulang kun Domingo basi maka-foot patrol ni mga pulis tada. Sa Station 5, abilihog tadabi kay ang aton bala di bulig ni public service ni aton mo. Nga na balang madula na nis COVID-19. Action Firing Line. Before ta sa aton interview, malantaw lang ta Action JM sang imo sini nga fireworks dira sa may party-party nga ini. Kung makit-an ta nga pag fireworks, abi may galupad nga mga face mask, meaning ga-celebrate sila nga way na si COVID-19. No? Pero kung gachatsama lang sila, ti mga hubog na sila. Belang tawan tabi ang fireworks abi. Oo, sa mga listener naton da sa radyo latulat lang kay, "Wow, grabe todo."
kasadya-sadya ba, no? Gaigpat-igpat. Oh. Tapos may mga gaway-gaway pa ho. Pwerte. Fireworks action GM? Or suga pa lang ni Subong, suga pa lang ni. Okay, suga pa lang ni. Tapos may nagalibot-libot nga disco gidya mo, no? Oh. Ano nga music ato kardiman? Pakadamo gali tawo ho. Ba, aba ato gid may fireworks magalinupan gidya gali oh. Isa man lang kabilog. Damo gid. Ato gali oh. Ba, yehey! Happy New Year! Oh. Nan, aba, pwerte ho. Basi may ano na di sila man, oh. May lunching, ano man. Ti bawal ang tipon-tipon mo. Bausus ko, may ara gidya nga galing stage show. May nagasinggit may galawag-lawag. Oo. Pero kung ga-observe ba lang isla physical distancing, di duway manigid problema, guro, no? Galing kiti lap. Di ka ni pwede ka shot-shot. Halin mag alas 6 kasang, bisang anong oras di pwede ka inom sa gwa, di bla? Bawal. Tinga nga, nag-ininom to sila. Grabe, no? Salamat sa nag-video si Nino. Thank you, Gid. Kung sino man to, mayo giniginhimo mo, at least napabalot ang publiko nga nagaulo enjoy inis nagali diraya despite sa sitwasyon ta subong. Di ka tamo may nag-advance sa New Year na sa live naton. Pero subong gi man action JM, subong giniya, subong gini. Ini sini nga tuig giniya, sinilang ligad adlaw lang gid. Ay sus ko Ginoo. Kung sino man tong upod to da sa tipon-tipon nga ini, plo panilag kamos ko gilingon nyo ha. Kabay pa nga waay gid lang. Amo mala ng aton gid, kabay pa nga waay gid lang. Hambal ni Carmelo gani ho. Garingo, hambal yan basing music action bray tahong ni Carlab. Si Jaime Manoka na hambal niya advance Happy New Year. Veronica Santillan Manoka na ba puwerte ba? Na? Si Mary Jane Hisona Abangan, good evening Sombray. Take care always, salamat. God bless man. Jen Oy si Sir, hambal niya party gidya gali. Oh, nagapang wow ang mga tao ho. Wow, sus ko. Si Jose Rojo Villamor, may gabi action bray, pwede ka pa balo. Ang utod ko nga si okay. Hindi kami pwede kakwan. Kalawag diri kon hindi gid pirmado bala. I'm sorry gid kay kabudlay maglawag tadi patay bla Sir Jose Sir. Rojo Villamor Sir. Oo. Kabudlay gid na. Pasensya gid sir ha. Kabalo ka may case na mo nya ginlawag nga patay igawron buhi gali ya. Pero kabalo ko sir ilit ng imo ya. Pero among ga nang pagsulundan protocol na mo na dis Action Radio. Pasensya gid sir ha. Si Arniel Gonzalez, ano ang reaksyon sa mga barangay official di Action Brian? Maghambal naman na sila nga tulog. Tibagot lang ng interview si Vice Mayor Elcid Familiaran, gaugtas galalain sila si Mayor ni may ara sang poder pagidire. Good evening, Sombray. Monitor lang ko din sa Victorina Heights si Joanne Mil Nigalia. Oo, salamat gid. Sige, tawagan tabla action del dali gid lang si Sir Taba Jolingo sang Task Force Disiplina. Kay kabalo ka, buwas nga adlaw Domingo. Tikon Domingo diri sa Bacolod, ang mga tao ka-normal days lang gid or da ka-normal sa sitwasyon nga daw wala lang COVID-19. Ilabi na gid sa Barangay Punta Taytay. Barangay Punta Taytay sa mga resorts, mailan yan sa mga resorts sa bukid-bukid nga mga resorts tadi kay ang management dara grabe kahugot sang ila sila nga health protocol. Ang sa mga baybay gid yo nga way gid maayo naka-off iya cellphone. Tisig ya. Way ka so action Dale, wagid problema. At least, ang hambal din ni Taba sa aton kay na, nga kadtos la sa mga kwan. Kadtos la sa mga barangay, sa mga beer house kuno, sa mga beaches, mga kaksyon. Although goods naman to siya kay na, nga gin-off yung cellphone niya. Doon ka namin naman to kay na, tani, no? Oo. So, tiyan mo na, no? Boss, panilagan, tani, boss, ano bala ang poder diri sa mga barangay kapitan? Tida may meeting naman sila sa masunod ng mga inadlaw mga kaksyon. Sige, garing tapos sa patay. Sige, may kaso, no? Basiga monitor si Sir Taba sa aton. Kinanglan ko, sir, imo nga, ano, kay kabalo ka, inang kadamo, gid sang reklamo, labi na gid ang mga pumuluyo, nga wala gani ga paligo-ligo da sila lugar kay nakulbaan. Tapos subong
Okay, arena. Nag-try ko niliwat to. Basi magsabat pa naman, no? Action Del, tis tingi biliwat Action Del dira sa ibong nga linya, abe. Oo. Sige. Jose Rojo Villamor. Sir, sorry gid sir ha. Pasensya gid sir ha. Sige. Si Sir Dennis Richard Tiboroma, diri samon niya. Polo pang ngapi pa lang dira sa Bacolod diya ga party na. Grabe ha. Ati sintro niya mo Bacolod niya mo. Halimbawa sa Bacolod diya Metro Manila na di halimbawa sa amon di. Hindi mo na magkalakitan tao din. Si Wyged. Sige. No way kaso lang no. Sige. Si Joe, okay, sige. Ari, ma-commercial ko for a while gamay lang gid ha. Kay pagbalik naton, ma-twist ko gamay sa aton sini nga issue. Kabalo ka diri sa Bacolod, action hands kadamo sa mga stray dogs bla. Ini kung isa ka kalimtan tani mo, no? Damo sa mga idong langyaw, no? Wala tag-iya nga ido or may tag-iya man ginapabayaan lang. May grupo di sa aton nga nagapang-rescue sa mga ido, pero hindi man nila masarangan nga buhion gid. May aras la programa angot sini. Pagbalik naton karon di gidugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito. Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa Action Firing Line. Ubos na ko na action hands, no? Ubos na ko na, no? Sige. Maing gab ilang sa kay 3771 Sap Arp gapamatigid ko adlaw gani Nelma Burado sang barangay for Moises Padilla. Sige, salamat gid sa pag-monitor. Halin sa kay 7586 Action Bry ang LCC nga gabiyahe la Carlota Bacolod puno-puno man wala man social distancing. Amo ng problema na kay dapat ginabantayan na sila mo, na? Good evening, Action Bry. Salamat, Action Radio. Kay nabaton ko na ang premyo ko nga 500 pesos kagapon. God bless lang sa tanan. Si Angie Castillo niya. Bangga Totong 1, Barangay Felisa. Sige. Ara na sa linya ta? Wala pa. Sige. Sinya silang ko. Bry, isolated case malang na matabo sa lupwesa. Ang iban ga text malang na without proven it kuno. Factually, hearsay lang na mga sulsol sa inyo para magdako ang istorya. Ang anong butslingon mo man? Kay kung nakabati ka, mismo gani ang vice alkalde nag-confirm sina. Hindi niya sulsol. May confirmation ina ti karon mabutang na karon sa chismis ang vice alkalde. Kag-ara yang video gidya. Good evening, Exxon Brian. Wala ka pa na nabaton. Okay na ba? Lain man eh. Hulat-hulatan nyo lang inyo kwan kay kabalok ka. Ginapasunod lang mo, no? Ginapasunod lang. Dali lang kay ara sa aton sining nga linya, mga kaksyon. Online sa firing line. Sa aton nga linya, i-correct ka lang ko matuod yung nga ngalan. Si Madam Eds. Di mo, Madam Eds, ang aton sining nga linya. Dali, gid lang ha. Sige, tsakto. Madam Eds Almension, no? Ma'am, good evening. Hello, good evening. Mayong gabi sa tanan. Nagapamati sa Action Radio. Salamat, ma'am. Kay kabalo ka, ginaginbasa ko may Samson pa mo. May Samson balahaw. That's my middle name, sir. Sige. Na-intra na mo tanan. Anyways, ma'am, ano ganito na, ma'am, sa ang imo sining designation, sining grupo niyo, ma'am? Yeah, I'm from Back Project PH. We are a non-profit organization and animal advocates. Bali, kami nagapang-rescue kami sa mga stray dogs and especially sa mga abandoned dogs. Bala nga mga ito nga ginapang maltrato sa mga tao. So, what we do today is to feed the dogs at the pound. Anong coverage niyo, ma'am? Sini? Bali, ang amon sini nga event on November 14, Saturday na siya.
from 8 a.m. until 5 in the afternoon, ginagaan namon oportunidad ang tanan nga tao sa Bacolod to adopt dogs from the pound. So, bali, free lang ni siya, sponsored by Back Project PH. Before, normally ang process ng adoption sa pound is you give 150 pesos for the adoption fee. So, kung sinong gusto mag-adapt, bali, free lang na siya sa amon tanan. So, gina-welcome namon ang tanan nga gusto, mga dog lovers, especially sa mga maluluyon dira, because sa aton nga law, if ang dog hindi ma-claim, they will be killed 2 to 3 days. So, we need to save them. Also, we would like to educate everybody sa mga tao nga wala kahibalo. For example, ang action, no? Maano lang ko, gamay lang git katama nga sa pound. For those who don't know about pound, hindi lang sa Bacolod, but sa Philippines, ang pound, amo ni sila ang nag-a-act sang anti-rabies. So, bali, kinadakop nilang mga ido para hindi kita makagtang. So, what they do is, after 2 to 3 days, kung wala may maklaim, para na siya sa law nga patso na siya ang mga dogs. So, since kami animal advocate, gusto namon i-save ang mga dog nga ina. It's because wala ni sila sala, innocent ni sila. Ang aton nga responsible ini ang mga irresponsible nga mga pet owners. Inang ginapabayan nila. So, we would like to educate, hindi lang for adoption, ang amon nga event on Saturday. Also, may kami a little program man, mga banda-banda, dito para malingaw ang mga tao. At the same time, gusto namon ipabalo sa tanan nga manging irresponsable ang tanan nga tao, and also we would like to implement the law about dogs nga dapat wala ni sila ginasakit, wala ni sila gina-abandon, dapat respetuhon sila at the same time. Bali ma'am, suliton lang nato little background sa inyo, no? Kamo nga grupo para sa pag-inchindi sa aton nga mga tagpalamati diri sa Bacolod kag Negros. Grupo kamo sa mga nagapangluwa sa mga ido nga wala sang tag-iya, ido nga ginamaltratar kag ginadala sa dog pound, ano? Damo sina. Yes, that's correct. Tapos, pag abot dito, may lahi kita sa Pilipinas, sa sulod sang 3 ka adlaw nga ini nga mga ido, hindi sila ma-dispose abi, subject sila for, pamatyon sila, no? Kaluoy sila na muna ang sitwasyon. Okay, so, ginidiyahan nyo nga maghimo sa program, nga kamo na lang mismo magapangita sang tao nga gusto mag-adopt sini for free, provided lang galing may 150 pesos abi para sa, para sa 150, ganito liwat, ma'am? Yeah, ang 150 amo na siya ang ibayad sa sa City Vet. Okay. Pero sa gusto mag-adapt, hindi na sila mag-worry kay ang amon nga grupo kami na masabat sang 150 pesos. Grabe. Bali ang 100 amo na siya ang shot sa anti-rabies before mo kwaon ng ido, injectionan anay sang City Vet. To make sure nga safe ang tanan. Baka namin, no? Diin ni siyang venue nyo, ma'am, sa diin? Ang aton nga Bacolod Dog Pound is at Barangay 35. Bali sa may Bangga Pongbong sa Metrodome. Pwede lang sila kapamangkot sakay tricycle tapos sambalon lang Dog Pound. Okay. May ano oras ini, ma'am? What time ka mo ma-start? Ma-start ni siya from 8 in the morning until 5 in the afternoon. Lawig man lang galin, no? Kag ano ni ma'am, pila ka bilog ido nyo da subong, ma'am, ngay panghatag abe? Currently, we have 69 dogs at the pound. Sa isa ka pamilya, pila ka ido, ma'am? Depende na siya, sir, kung masarangan mo man lang mag-adapt and magpakaon sa dog. Dako nami siya nga bulig. Aside sa ano pa gid ang qualification nga iban, basta kasarang ka lang magsagod. Amo malana. We also need to make sure nga kita nga mga instances kung kisa na bisan ano mo ka dog lover kung wala man kami ga-discriminate sang isa ka tawo. But one thing gid ang amon concern is ang safety sang ito. And second is ang capable sang isa ka tawo nga mag-adapt nga mapavet ni ang ito. Like for example, sige sir, go ahead. I-monitor mo ni sila, ma'am, ang naka-adapt kay base iban makadto da i-adapt lang baka tapos to gali gulgulo nila bala. Di ba na ito na balaan mo? Oo. Damo, gitsubong actually nagaamo sina, especially mga kakatay sa mga ito, nga ginapang sumsuma nila. So, amo
maabot gid kita nga very critical gid sa stage ang amon nga pag-interview. So gina-screen ina siya namon at the same time we are going to visit man sang ilang balay to make sure gid nga ang dog. Tapos after gali sir sang adoption mi ara kita nga clinic no dito na lang naton ihambal nga free lang na siya ang deworm sa tanan nga mag-adopt nga dog nga halin sa pound. And for also check up it's for free man. Mabalaan gyud man guro kon manog katay kay ido magkadto da kay layo pa lang taghulo na nasa sa ido. Sakto ka gid sir. Papanay mahuan din na nila. Abot tuod man na siya ma'am, tuod na nga kon man nagakaon ido pero may pag labay mo da ka may ido taghulon ka dayon daw mo sina. Hindi ko maghambal nga I think mahambagi ko nga tuod gid na kay actually wala ang mga dogs kay hindi gina sila kay kapanimaho ka or dog lover ka or nakulbaan ka sa ila or may malain ka nga tuyok sa ila. Ma'am ining mga ido nyo da subong ma'am tapilang edad sina mostly dira mga mga edad sina nang normally hindi kita kabalo it's because they are strays no okay. So pero ang aton nga vet ma-determine nila through pag sa ilang mga teeth, sa ilang mga ngipon. So, more or less, mga 3 years old, may mga 2 years old, depending case-to-case basis. Pero may ara kami concern subong, kay may ara tira mama dog sa pound. So, may ara siya puppies. May mga puppies siya? Oo, kaluoy gid kaayo. Hindi lang ko sure if 4 puppies or 6 puppies. But if they'd like to adopt the puppies, hindi kami ka-release because we need to wait like 65 days nga makaano. If gusto nila, i-adopt gid nila including ang mama dog and the puppies. I see. Ma'am, hindi ni siya breed nga ido ha basi maglaom ka buda, ma'am, oo. Correct gid. So dira naton mabalaan nga dog lover ka kid kay excuse me lang sa mga breeders no okay lang na hindi ko sa ila pero kung palangga mo gitang ito dapat wala ka gapili kag ang mga aspin naton amo gini sila dapat ang gakinanlan sang love kag family kay ka mga kaluluoy gini sa ila kag Pinoy ginaya aton ginaya di ba o palanggaon tong sariling atin di ba ma'am ho yes gid exactly ano pang ido ko sa balay do kabilog puro gid kuan sila mga AJ ni sila ma'am asong gala asong gala di ba si sir matatlo na siya kay tugangan mo sa pound lagawan ta kada sa buwas mama may marantaw ma'am lagi salamat gid sa mga time diri sa Action Radio Bacolod ma'am i-share lang da mga amon sining kwan ang amon sining live para nga maglapdag pagid sa iban nga mga friends ninyo nga way pa makabalo ma'am thank you gid good evening. Yes, salamat kisa tanan nga palamati sa Action Radio and thank you for calling me here. Yes, bye-bye. Thank you man sa pag-chat thank you man sa pag-chat sa akon mama. Thank you. Sir. Thank you. Action Firing Line. Luwason ta mga ido action hands. Kaluluoy ni pila lang gid magpakaon sila sang mga damog-damog di ba nga sulusubra ta da or baklan-baklan tagi sila sa merkado da tinga alaman tani sa Pinoy blamo nga kon aton nga ido nga aspin mga asong Pinoy do ginachipuera ta lang no mga ibang ido to sa ibang nga pungsod amon sagi ta kapalangga mga kilo-kilo pa nga sudan na pakaon ta pero aton ko galingon nga ido ang sobra pa nang aling sa baba mo daho to sa ila no pero aton na iya pareho na sa aton baho nga ido sa gusto na mag-adapt sang ido pwede ka mo ka-contact di sa aton na kay palabot naman to dayon dito sa barangay 35 lang ni sila pero hindi nyo lang pagkatayon ha kay panigurado lang na sige why ko nalabot iban nga basa sa mga mensahe nyo pasensya gid mga kaksyon ano upod sa bagos nga pwersa sa Action Radio News Team standby karon sa Action Night Patrol ini naman sa Action Brian more than nagapasalamat gid magkilibati kita sa Lunes sa mga yapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.